Sa number 2, ang Ayala Malls Capitol Central ang gindagsa sa mga luyag magpabakuna kainas ang aga. Malawig man nga naghulat ang mga nagapila sa gwa sa mall antes ini nagbukas. May report si Romeo Subaldo. Sa video nga kuha ni Atty. Maki Angel Ascalon, makita nga may mga nagapila na sa gwa sang Ayala Malls Capitol Central antes magbukas ang mall. Ang iban sa mga nagapila nagsulay sa init. Pagbukas ang mall, napasulod ang tanan. Ini ang sitwasyon sa 4th floor kung saan ginapatigayon ang bakuna. May pila para sa mapabakuna sa Johnson & Johnson, kag may lain man nga pila para sa AstraZeneca. Ang iban, nagpinungko na lang sa salog. Si Joy Perono, sa Biyernes nagpila sa lain nga mall, pero wala maabdan sa bakuna. Kaina, 8:00 pa lang sa aga, nagpila na siya sa Ayala Mall. Nakapila kami mga before 8 o'clock pa. Before 8 a.m., nagapila na nga daan? Yes, nabala makapila kami. Di sa bungo, okay na nga din. Sa bungo, So, okay. Nakauna, gito kanya gina, pa kami nakasulod mo. wala man na ginamo diya? Wala man, kaya daw nag-ayusindihan na, man ang tao. Ara, ano diya? So, ano, Tapos ka na? Yes, ano. Ano oras ka nakabakunahan? Mga 11, nagpuro. At least 3 hours lang. Oh, Las 11 ang aga man, tigayo na siya nga nabakunahan. Ang OIC City Health Officer sa Bacolod si Dr. Edwin Miraflor nagabalik-balik at nagasulit-sulit sa pagpahanumdum nga mag-physical distancing. Iya man ginapahibalo ang mga nagapila nga para lang sa residente sa Bacolod ang bakuna sa mall. Kag kung ano ang mga requirements nga kinahanglan. Yes, ma'am. Medical certificate, hindi reseta, hindi ID sa PWD. Medical certificate nga ikaw may comorbid condition. Ay nga, ang iba nga kaso sa PWD, hindi man comorbid condition. May mga pulis sa sulod sang mall nga nagabulig sa pagpatuman sa physical distancing. Sulit-sulit man ang pagpahanumdum sa mga nagapila. social distancing. Para magkahaan sa number. Dugay-dugay, nagsugod na ang Bacolod EOC sa pagpanagtag sang numbers para kung tani maghalin-anay sa pila ang mga tao kag maglibot sa mall. May mga nagkuha sang numero pero ang iban hindi na maghalin sa pila. Sunod sa kay Dr. Miraflor, kulang sila sa tao, ilabi na nga may vaccination man sa mga barangay. May barangay pagkika-roll out, mga BHW limitado man. Sila ang kinanglanon para magpa vital signs, mag-process ang aton nga mga vaccines. So kung tanan nga vaccination centers ga-activate, mo na kulang kita sa tao. Gani padayon kuno sa karon ng ilang hiring sang job order para magbulig sa pagbakuna.